Separado nga pag-isip sang repatriates ginpatuman sang Department of Health Center for Health Development 6 sa ila report. Guimaras nagapabilin nga COVID-19 free. Si John Sala nakatutok. Ginpagwa sa Sabado sa Department of Health Center for Health Development 6 ang COVID-19 case bulletin number 37 sa diin may anom nga nagdugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga gidalakipan sang 5 ka mga OFW repatriate sa diin 4 ang taga-syudad sang Iloilo kag isa naman ang taga-probinsya sang Guimaras kag isa ka babae gikan sa distrito sang Haro. Bangod sini nabuta nga may labing una na nga kaso sang COVID-19 ang una nga COVID-free nga probinsya sang Guimaras. Bagay nga nagreklamo ang Guimaras LGU tungod nagtugay ni isang kahangawa sa mga residente. DOH Western Visayas CHD would like to clarify that the first case of Guimaras WV90 number 72 is a 27-year-old male and a resident of Buena Vista, Guimaras. He works as an overseas Filipino worker and was repatriated back to Iloilo City last April 29, 2020 via the to-go Malasakit voyage. Kahapon ginklaro sa DOH-6 sa gidbag-o na nilang pagplastar sa mga positive cases nga wala na nalakip sa probinsya sa Guimaras ang positive case. Sa baylo separado na nalista ang mga OFW repatriates sa COVID-19 positive. Sa karon base sa bago nga pagplastar sa DOH-6, ang probinsya sang Iloilo mayara sang 18 ka positive cases. 13 sa probinsya sa Antique, 9 sa Iloilo City kag Bacolod City, 6 sa probinsya sa Aklan, 5 sa probinsya sa Capiz, 2 sa Negros Occidental kag napulo ka mga repatriates. COVID-free sa Gihapon ang probinsya sang Guimaras. Ginkalipay naman sa provincial government sang Guimaras ang pagbag-o sa paglista. Sa aton nga Facebook account kagabi, nagpabutyag na kita sa aton pagpasalamat sa Department of Health Region 6 sa ilang pag-aksyon sa gilayon sang sentimento kag panawagan nga rectifyon o kun kay uhon tsaktuhon ang ilang bulletin agud nga makahatag ini sang hustong informasyon. Aminado man si Gando nga naalarma sila sang ginanunsyo sang DOH-6 nga may labing una na nga kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Guimaras. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.